komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 4 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga opisina kag session hall sang sanggunian panlalawigan gin-lockdown sa sulod sang isa ka semana. 3 ka public school sa Bacolod gin-designar bilang isolation facility para sa mga asymptomatic nga COVID-19 positive. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpaginwala sa pila ka mga medikal nga grupo ang aligasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ila ginapahog ang administrasyon sang revolusyon sa panahon sang COVID-19 pandemic. Suno kay Philippine College of Physicians o kon PCP Vice President Dr. Maria Encarnita Blanca Limpen ang pag-isa amo ang ilaluyag kag hindi makigaway sa gobyerno. Suno naman kay PCP President Dr. Mario Panaligan nga gusto lamang sang grupo medikal nga matalakay sa mga natungdan nga ahensya agud ma-assess ang tikang nga ipatuman agud mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Kadumdum kamo sa Domingo inarangka ni Presidente Rodrigo Duterte ang grupo sang mga medical nga suno sa iya. Daw ato balang wala sang ginahimo ang gobyerno batok sa COVID-19. Perti nga rangkada sang presidente nga marevolusyon kamusakon. Porte sumaka ang tingog sang presidente ti suno sa mga grupo medikal wala ina sang kamaturan lain ang paghangop sang presidente sa ila tikang. Remember, siling sang mga doktor, nurses, kag iban pa, aber, one time anay pahuway kita para nga hindi magdamo pagid ang biktima sang COVID-19. Lain ang pagangop sang presidente, inarangka niya ang grupo medikal. Amo ina nga, nakaangkon ini sang nagkalain-lain nga reaksyon sa nagkalain-lain nga sektor sang sosyudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Morning anay. Sa aton mga plantador, dako, gagmay, idalag ko man, are, may dugang nga pamagyagon magtinad ang inyo nga patubas sagtubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako ngay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Kamustang dakbanwa sang Bacolod, kamustang probinsya sang Negros Occidental. Kamustang sitwasyon, kamusta na ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga merkado? Bukas na, nagtapos na, nagtakop ng korpyo, mga 54 minutos na ang nakaligad. Ang pila kakaimtangan sa Bacolod, idulong ina sang aton patrol, karon nga kaagahon. Como Martes subong, ang nagaman sa patrol, of course, guwapa. Si Aksyon Eden Aboso. Sa patrol. Aksyon Eden, kamusta? Aksyon Eden, asa ka man? Ang patrol, di na yun ang patrol naglibot nga ang signal hindi makalabot sa ila karon nga kaagahon. Aber, check upon ta sila sa aton special communication kung ready na ang aton patrol sa sini nga kaagahon. Okay na, sinya sa engineer kon ang patrol ready na sa sini nga mga tinion. Ara na? Nakaplastar na? Si Aksyon Eden Aboso? Aksyon Eden? Wala, gihapon, nakaplastar. Okay, anano ayan mga presyo subong man sa nagapanguna nga mga balaklon sa merkado. Okay, last na, katapusan nga tawag kung ara ang aton patrol. Patrol, Aksyon Eden. Good morning, Action Fred. Aga pa matamat pa no nga nagagawa Action Fred ang atong mga ka-aksyon. Pero gapati ka ba Action Fred sa early bird catches the early worm na kuno Action Fred mo. Pero di ko play pa ning aton mga nagapatuman ng lahi, face mask, social distancing. Kaya pinaka-importante po Action Fred, din ibalang barrier. Aga pa kita may nakita nga mga nagaang kasanay sa motosiklo. Aksyon Eden, palihog lang, hindi kita maintindihan ng signal klarohon. Ang padulong nato sa mga impormasyon, kinala mauluatag para maintindihan kita mayad sang aton tagpalamati. Kabulubisyo, ang aton signal karon nga kagahon sa patrol naton. Aber, i-relax ninyo ang aton patrol para matag ang aton pagsulod sa kahanginan. Patrol? Oh, hindi maintindihan, ha?
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na ang signal sa patrol. Hindi maayo, sini nga kaagahon. So, i-plaster tabayo ang aton patrol. Kung mag-report ka mo, i-relax na, idulog ang patrol para ang sulod sang inyo signal maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Oy, sa aton mga kauturan bala, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Aber, tilawan taliwat for the last time. Ang signal sang aton patrol. Patrol, Aksyon Eden. Loud and clear, Action Fred. Go ahead. Very good. Action Fred, mo to na-mention ko kay inaaga pa kita may nakita man nga mga naga-motor na sa dalanan Action Fred, may mga nag-aangkasanay, pero sige hapon, wala sang mga barriers nga ginabutang Action Fred. Nagasalig siguro nga ti aga pa, temprano pa, wala pa sa mga may nagabantay man nga otoridad sa dalanon para sa wayon. So, ang domestic flights pakadto kag pabalik sa Negros Occidental umpisa subong nga adlaw tubtob sa Agosto 15 Action Fred bilang pagsunod naman sa MECQ nga ginpatuman sa national government didto sa Metro Manila. So sa aton nga mga-action dira nga natalana may biyahe kun tani suspendido ang biyahe umpisa subong nga adlaw. Sa Action Fred, ginakumpirmar naman ni La Carlota City Mayor Rex Salandoon nga ginpanugyan sa iya sang Chief of Hospital sa Don Salvador Benedicto nga i-lockdown temporaryong pasilidad agod ipay dalom sa disinfection matapos nga isa ka visiting doctor ang nagpositibo naman sa COVID-19. Ining base man Action Fred sa post ng alkalde. So base wala matingala ang aton mga ka-aksyon nga dito sa May La Carlota City nga temporaryo man nga siradaan ang ila dito sining hospital, ang DSB Hospital para naman sa disinfection Action Fred. Samtang sa update lang, 18 kahapon Action Fred ang nagdugang sa kaso nga nag-positive diri sa syudad sa Bacolod. Rason nga mayara na sang 286 ka kaso sang COVID-19. Sa 286, 210 diri Action Fred ang active cases. Samtang 69 ang recoveries kag nagapabili naman sa 7 ang napatay. Sa probinsya sa Negros Occidental, 54 ang positibo nga nagdugang kahapon sa hapon Action Fred. Sa karon mayara na sang 535 ka kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-detect 500
Aksyon niyo, Aksyon, Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa
pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang mabuti. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Diya makareklamo dakpanay ang kasanay sa motorsiklo. Kaya ginatugtan na mag-asawa kag live-in partner. Ako hindi makukumporme. Sining butangan barrier, butangan sagang, agod nga i-implementar ang social distancing. Alin sa una, hindi ako kumporme sini. O galing, wala kita sang mahimo. Hindi ka man mabasol ang aton mga enforcer. Hindi naton mabaton ang aton kapulisan kung mangdakop ini sila. Guro kung pamangkuto mo sila personality, hindi mo na sila kumporme. O galing, wala ka mahimo kay gasunod ka lang sa mando nasyonal. Amo inang pagsulundan. Kung ikaw sumulunod, bisan kontrabuot mo, himuon mo, mangdakop ka bangod may mando ang mataas nga opisyal na binigid na galin dito sa gobyerno nasyonal. Amo nang matuod-tuod. Ti sino abing maluyagon magpangdakop na iya nga butangan mo ya sang sagang na, kadelikado kayo. Kung pamakotol mo nga aton mga kauturan, ang tanan nga nagamotor, laban sina, 90% hindi na sila pabor. So, gareklamo sa dakpanay. Wala kita mahimo, sunda lang kung anong mando sang aton mga otoridad. Ang aton lokal nga otoridad, bisan kontrabuot, himuon nila ina. Man ginamanduan ikaw sang imo opisyal, yan ang lanpati ka na antes ka magreklamo. Di kaya ang order hilin sa nasyonal nga pangdakpon kung la barrier. Kung hindi mag-asawa, wala ka mahimo. Kundi sunod ikaw kung anong mando sa aton gobyerno. Bisan labag sa buot, bisan hindi ka konforme, nga bisan sa panguna-huna mo daw hindi amo, sunod ikaw. So hindi naton mabasol ang aton mga otoridad kung mangdakop sila. Sa nasiling ko na, hindi Manila luyag, wala sila sang mahimo kay mando ina sa aton national government. Ambot kon ano ini nga klase mando. Ang iban gani kasiling niya ba si negosyo ay kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo
Radyo. Pagkulong yun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oy, kapi-kapi na kamo. Dr. Alfred Philippine Standard Time, las 5:17 na. Oy, sa aton mga mangunguma morning nga problema ka, nubo gid ang patubas, may solusyon.
gamit Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Oy, ang Malacañang paagi sa ila sining spokesman nga si Harry Roque nagsiling, hindi na kinahanglan magpanic buying kamo sa panahon sang Modified Enhanced Community Quarantine didto sa Metro Manila kag kaiping nga probinsya sang duwa ka semana. Nya damo pagkaon sa mga supermarket. Gusto man. Supermarket na mo kwarta. Kwartahan tagiyas na, hindi niya maputo. Hindi niya mapurdoy. Question, damo pagkaon. Ang pumuluyo, may unod ang bulsa. Bisan puno ang supermarket, kung wala unod ang bulsa mo, ano baklon mo? Hindi ka makabakal kay wala unod ang bulsa mo. Importante na ya, may unod ang bulsa mo. Negosyante na yati. Ang supermarket puno na pirmi ya, may kapital na ya mo. Ang pumuluyo ya. Damo pagkaon, wala kay bakal. Titulog-tulog lang eh. Amo na ang matabo. Kay manti, nagsalangisag subong bangod sang apilasyon sa mga health pro-liners bala. Time out ba? Pag siling time out, lumain ya. Si Presidente Rodrigo Duterte, lain ang paggangopya. Amo na nga nagpilaka, isang pilaka, masinibtanay nga mga tinaga. Tiyan mo na panawagan, okay, damo pagkaon, supermarket. Question simple lang nga. May supermarket, may ibakal ka, ang pumuluyo, may unod iya bulsa, amo na ang dako nga pamangkot sa aton gobyerno. Mas ginaipit mo ang tao, mas gapigado, mas damo ang ginagutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. This time check is brought to you by kita nga panugyan sa mga nagamonitor subong nga may mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, ari ang maayo nga panugyan.
Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall, 3 ka public school sa Bacolod gidesignar bilang isolation facility para sa mga asymptomatic COVID-19 positive. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, ginpahayag ni City Councilor Renisito Novero ang chair sa Quarantine Center Action Team sa Bacolod City nga mayar Action Fred sang 3 ka mga public school nga gindesignar para gid lamang sa mga naga positibo sa COVID-19 nga wala sang sintomas nga ginabatsyag o kon mga asymptomatic. Ini ang pagklaro ni Novero matapos Action Fred nagwa ang impormasyon nga ang mga returning OFWs nga nag-positive sa COVID-19 ang ginsaylo sa mga pampubliko nga buluthuan. Ginpathag sang konsehal nga umpisa nga nagsugod ang COVID-19 pandemic. Ini na ang ginaobra nga pulisa sang LGU sang syudad sa tuyo Action Fred nga ma-isolate ang mga nag-positibo sa COVID-19 sang sa iban nga mga LSI o kon OFW nga nagapaidalong pa sa quarantine samtang nagahulata sang ila sini nga RT-PCR test results. Nagpamalibad Action Fred si Councilor Novero nga ipalayag ang 3 ka mga pampubliko nga bulutuan nga gindesignar para sa mga symptomatic nga COVID-19 patients. Nagapasalamat Action Fred si Novero bangod ng inkooperativa ang mga barangay kung sa diin na hamtang ang mga buluthuan. Pila ka mga schools ang designate naton in case nga may mag-positive na OFW? Yeah, we have, I think, about mga 3 ka schools dito lamang. Hindi ko lang na ito-dimensional ang mga ngalan, ha? Okay. Wala pa po. Pero since from the very beginning, ni siya di ba nga policy? From the very beginning, ang ginkutangan natin sila mo sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Nabadyan si City Councilor Renisito Novero. Halungan naton ang aton nga ikaayong lawas sagud malikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis.
Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, balita sa Kapitolyo. Mga opisina kag session hall sa Sangguniang Panlalawigan, din-lockdown sa sulod sang isa ka semana. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May action na friend, mga isa ka semana i-lockdown anay ang Sangguniang Panlalawigan na office and session hall. Matapos nga may isa ka technical staff sang board member ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod diri kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, gin pakabaayo sining magpatigayon sang disinfection or ano pa nga pagpanglimpyo dira action na friend para masigurado nga hindi na maglapta pa ining nasambit iyang kagaw sang COVID-19 kung may naka-stay gin man dira sa sulod sa mga opisina. Ginpalayag pa sini dugang action na Fred nga padayon lang ang ila sining session sa gihapon paagi iya sa online na lang metodo anay. Ang mga empleyada dira wala rin sang duty pero depende sa ila sining mga board members kung paano nila ini magpadayon sa ila sining trabaho action na Fred. Ining nagpositive naka-home quarantine naman ini siya. Kagdugang pa ni Ferrer nga ini siya posible naka-close contact sa iya sining pamilya nga may ara man sang miyembro nga nagpositibo gikan sa syudad sang Bacolod. PSP lang kami na mga board member kasi hasta ang recording. Okay. Ginagdan mo na ang nakuha sa minutes mo. So, okay mo lang na. Sige na record mo lang. Like, pariyo ka sa pagsugod. So, ano ko ano yung ginagdan. So, what's with that? Yan ang balita ini sa Action. Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si...
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magdiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magdiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang... Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden.
Action na Fred, 49 tanan ka mga violators ang nagkaladag pa naman sa aton kapulisan sa padan nga pagpatuman sang curfew, subong man ang pagsuksok sa face mask kag social distancing. Apat ang nagkaladagpan sa police station number 1, 13 sa police station number 2 kag police station number 4, siyam naman Action Fred sa police station number 6 kag tiglima naman sa police station number 7 kag police station number 8. Sa aton mga ka-aksyon, kay balo ka mabalang at isa sining panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad man ikaw na mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Live. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,